Lumitanan. Action Reports. Second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Sabado pizza 30 na. Bulan sa Mayo tuig 2020 ba? Buwas 31 pagka Hunyo 1 naog na kita sa Modified General Community Quarantine. May ligwa-ligwa na. Bukas na ang mga mall, bukas na mga restaurant, pwede na makainom-inom. Pero ang report, ang korpyo, magapadayon, no? Tilang taon ta, kay posible karon nga adlaw, mapagwa na sang mando ehekutibo si Mayor Bing Leonardia. Agod nga may mga guidelines na kita, nga pag-abot sang Hunyo 1, sigurado, hindi kita makalapas sa anuman nga mga ordinansa nga ipapanaog ni Mayor Bing Leonardia kag subuman sa bilog nga probinsya. Basta klaro nga sa idalom sang Modified General Quarantine ang mga sinihan mabukas. Basta 50% lang ang makasulod. Kung 200 ang kapasite, 100 lang ang makasulod. At least, nagbukas ang sinihan. Mabukas ang mga restaurant. Siling sa iba niya mabukas ang restaurant, may face mask, ano na lang na. Lingkuti kakason mo yan lang, man takot kayo mo din, yung paaging pagkaon na karon. Kundi medyo ko magkaon, kakason na na eh. Alang-alang mo na idasok na karon nga may face mask ka, di na sa pagyon. Natural nga kakason. Ang buot silingon nga posible libre paso naman. Ang pila naton ka mga kauturan, ang mga kabataan, posible medyo enjoy man sila Makagwa naman sa puluyan, makaupod sa ginikanan, kaon-kaon sa gwa, abierto naman mga resort, mga hotel, kag iban pa, no? Amoy na, so hulaton ta, kung anano ang mga specific ged nga ibutang sa executive order ni Mayor Bing Leonardia, kag sumuman sa probinsya, ni Gobernador Bong Lacson para hindi kita magsalangisag bala kapag abot sa Lunes man buwas Domingo mo tikinanglan karong nga adlaw makapagwa ng mando ehekutibo para matalakay sa media, sa broadcast, telebisyon, kag iban pa agod maklaruhan kita kung anano ang imuon, ano ang dapat imuon, ano ang hindi dapat himuon, ano ang magbukas, ang hindi dapat magbukas, ano nga mga tinipon-tipon ang ginatugutan. Ano ang pila pagid ka mga tulumanon ang dapat ipatuman sa dalom sang Modified General Community Quarantine. So paabuton ta ha, karong adlaw posible magwa na ang mando ehekutibo ni Mayor Bing Leonardia kag ginasigawom naton magapagwa man mando ang gobernador sa probinsya si Gobernador Lacson. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasai 38. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa
sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:43. May mga pila ka mga pamangkot bahin sila balang problema sa mga manunudlo ang ila arangkada lain buot sa duwa ka mga broadcaster. So hindi na ko yung magdugang komentar dira. Kay kamo nakapadala naman sa inyo reklamo sa KBP kag Negros Press Club. So ining duwa ka mga katapo sang media didto na lang ina sila magatubang kag pamatian ang rason sa likod sini mga aligasyon sa mga manunudlo sa mga irresponsable kuno nga tagwaragwag sang duha ka broadcaster nga giningadlan nila kanday Larry Concepcion kag John De Los Reyes. Hindi na ko magdugang komentar da. Masabton lang iniya sa duha ka mga broadcaster kung magatubang na sila sa kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas kag sa Negros Press Club. Mamati lang kita kung ano ang rason sa likod sining mga reklamo sa mga manunudlo. Diri kita anay ho, gamonitor ako kahapon, kundi purting reklamo kay man daw talakayon sa sanggaw na panglunsod ang purting sultanay sang Sineco. Gamonitor ako siling sang Sineco, siling ya ang stay at home, rason nga purte ang pag-ibwal, pagsaka sang balaran sa kuryente sang mga konsumidor, no? Posible may rason man kay bangot ti pila ka bulan man nga stay at home ka, ang tanan nga mga kagamitan sulubalay ginagamit, ang tanan nga kuryente kung may mga aircon ka ginagamit, no? Okay man, may rason. Pero ang hindi ko maintindihan nga ang daw 3 pilo gid ang saka ya. Amo ginakadako sa saka. Kung may ara ka bill nga 4,000, ang suktanay 12,000.
kung 2,000 ang bayaran mo, 6,000, tatlo ka pilo ang saka sa bayranay. Amo lang nang ila pamangkot nga daw hindi ma-explicar abe, nga daw kadako gid. May araman sila kahapon, naga-monitor ako na intriga makos ning siling yang wala makapatigayon sa actual reading sa bulan sa Marso. Kag estimated billing lang ang ginpalayag. Kag panukot, labot silingon, hindi ko ni ka-intindi. Wala sila kadiding. Ang bot silingon, kung anong balara mo nagligad to, gipatong lang, gin-estimate lang amo nagyapon. Ti karon niya kung wala kakagamit kuryente mo, karon nga nagbakasyon kaya, o kung ang tanan nga mga kagamitan mo, wala mo maginusal ka, maginlaktan ka, pagkatapos, ang sukot sa imo mangyapon, kayo wala sa kariding, dahil hindi ko kaintindiyaw, daw kabudlay. Ang ibanto niya, hindi tanay magamit kuryente kaya kadako gid. Hindi tanay magpaandar sa irkonta, hindi tanay magamit sa aton mga freezer, refrigerator ta, kay kinot ta kuryente. Pitik sintas, ang balaran mo nagligad, gin pariho lang sa balaran mo, kay gin-estimate lang, kay wala sang actual reading, ay kala, hindi amuhaw, daw plagpataw. Ang aton niya atagon talang ini, nga pamangkot lang kita, kay di daw kabudlay, hamak mo nga, ay, budlay pang itaon, kwarta eh. Hamak mo nga tatlo kapilo nga ipatong mo sa balaran sa mga konsumidor. Daw kabulubudlay. Abi, tilawan ta. Ay, bitaron tas lang sa sangguni ang panglunsod, namati ta. Kung ano gidang rason. Kung magambal ang siniko, hindi ang tama bla ka, hindi maintindihan nga pag-explikar, nga hindi maintindihan sa masa. Pa-intindihan ta ng mga ulo atag, pagpatag nga nga gabayad ka 2,000, gulpi lang nag 6,000. Kung billing mo 4,000, gulpi lang nag 12,000. Nga amugid ini, kadako sa saka, tatlo kapilo ang saka, amo lang luyag ta pamatian. Plus, ining wala reading, nga ang anong balaran mo nagligad to, ginsanto mo lang sa balaran mo, kay wala lang reading. Kung nagbayad ka to 12,000 lang yapon, ano karon kung wala ka sa balay mo, nagbakasyon kay mo, amo gyapon lang bayaran mo. So, amo na ang pipila ka mga palaman ko tanon, nga luyag na to ipamangkot sa Sineco. Kay damo ang nagreklamo eh. Portigid, kasili ganing iban nga, ba? Wala na ginpabayad ang 500 padalom, si ginbawi nila ya, sa dalagko nga mga balaran sa mga konsumidor, nga makasarang magbayad, di kakita na yaman, 3 kapilo ang saka. Tiyan mo na, kung may ara, ginman, pagpatawag sa opisyal sa Sineco, aber, i-explicar nyo maayo, ay, budlay ngita kwarta, ay, pinsarabla, kadako-dakos na. Ang 3 kapilo nga saka, sos, hindi na magwanta. Puwerte na buslot ang bulsa siya na, bisan lagko ng mga negosyante, mga akroy siya na, amak mo kung dako ka negosyante, may establishmento ka, pagkatapos, ang balayaran mo, 20,000, pag-abot sang bill mo, 60,000 na, sos, 3 kapilo saka, por Diyos, por Santo. Action Radio, Philippine Standard Time, Lasay, 48. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang Dr. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban
laban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 53 na sa gihapon na ang tinindugan sang mga opisyal naton si Presidente Rodrigo Duterte, pila ka mga mamalida, pila ka mga local government unit nga hindi gidanay pagbuksan ang klase sa Agosto 24. Pero tiga-patag man ang DepEd kag Commission on Higher Education nga buksan ang klase lang nga hindi na kinahanglan magkadto pang mga estudyante sa tagsa-tagsa kabulutuan. Daw galibog ulo kos ni. Okay, pagamiton ta internet. Tanan nga mga gadget sa sulod sa balay. Ang wala sang mga pila ka mga binag-ubag-o nga mga gamit sa sulod sa balay, tagaan sa mga tulunan, libro, iban pa, daw kabudlay, no? Di kon magpa-produce kasi ni sa mga balasakon, pwerte ni, dako nga balayran ini, dako nga gasto ini, diyan takwaon sino magastos ini, ang gobyerno nasyonal gyapon o kon gobyerno lokal. Daw kabudlay, no? Ang akong tani malang ulaton talang anay blang nga may bulong na, ulaton tanay nga magkanay ni ang COVID-19 amo ang pagbukas ng klase, makahulat man iniya. Kay kabudlay ginabudlayan ako bisan ako ginikana do na budlayan ko mo magsiling mabukas ang klase. Ti ako ya hindi ginakong gusto nga pagkadto ng kabataan sa bulutuan bisan magkinaano pa. Luyag ko man nga maedukar, ako luyag ko gin nga makatapos ang tanan nga kabataan, pero kung ibaylos ka buhit, hindi ko ya magsugot. Ti
kabudlay, luwas ibang nga ginikanan, kung gusto nila ako yan, di ko yung gusto. Daw kabudlay, no, dilibatihan, ini nga isyu mo. Ining pagbukas sa klase. Ang akong punto, tani, pwede malang ya, nga buksan ang klase anytime pagkatapos nga may ara na bulong ka matapna ng COVID-19. Pero mintras ari pa ini, kagula pa sa bulong, hindi lang anay kita magpadaso-daso sa pagbukas sa klase. Naintindihan taman ang tindog sa aton mga manunodlo. Naintindihan taman ng edukasyon kinahanglan gid sa tagsa kakabataan. Pero sa husto nga tion, hindi tion sang kabudlayan kag kadelikado sining COVID-19. Ulaton ta nga matapos ini kag ilargata ang pagbukas sa klase nga hindi man mabutang sa peligro ang kabuhi sa mga estudyante, lakip na sa mga ginikanan. Okay man, hindi pagkatuon ng kabataan, pero dibatihan pa na sino magasto ni isang kagastuhanan nga ni. Ano, mabakal laptop, pabilog nga mga panimalay, ano nga gasto, guro nga nagdugang gasto mo. Imbes nga balaran tuition, nadugangan pa kung agad kagastos ni mga malalon nga mga kagamitan para lang sa edukasyon sa kabataan. Patapuson, tanebla, ang problema sa COVID-19 antes na buksan ang klase. Naintindihan ng tindog sa aton mga manunodlo. Importante man ang edukasyon, pero mas importanteng kabuhi. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 56. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yung kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y, sabisan anong ang kahintangan.
Pangot kita sa Takna La City, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,